Sa number 2, ang pagdula sang Pakyaw nga sistema sa mga hacienda ang Ginaduso sa pila ka mga grupo. Parehas na lamang sang NFSW, KMP kag Pamalakaya sa ilang ipatigay nga aksyon protesta sa gwa sang taladapan sang doli kaina sang aga. Panawagan sang grupo sa tunga sang krisis nga ginatubang sang industriya sang kalamay amo ang pagpatuman sang 5,000 pesos nga social amelioration bonus para sa mga field workers kag migratory workers para man matabangan ang mga apektado sa tiun sang siragaling. Bitbit ang mga tarpaulin kag placards ilang nga ginsigitan ang pila ka mga panawagan sa tunga sang gina-eksperyensya karon nga pagpanghangkat dala sang pagpang-atake sang peste sa tubo. Manubo nga presyo sang kalamay, tugas sang importation suno sa ila kag pagdugo sang production. Ginaduso Manila ang pagdala sang Pakyaw system sa mga hacienda suno sa ila. Sa ilang nga position paper nga gina-submit, panawagan Manila ang pagpatuman sang reforms para sa mga Sugar Workers Association para tingayon magka-access ang socio-economic projects, maternity benefits kag funeral benefits santo sa nasaad sa layi. Biyog Manila nga mapasagkaan ang amo nga mga benepisyo.